mga inigugma sa pamaagi sang Dios. Agon niya ang tao maluwas. Ang ambal sa John chapter 3 verse 16, kay kinigugma sang Dios sa kalibutan sa bagay nga gipadalayan iyang puso nga anak. Agon niya kon ang sino nga magtuo hindi na mapahamak kundi makaangkon sing kabuhi nga wala sing katapusan. So ini ang kondisyon mga hinigugma. Nga kon ang tao magtuo whosoever mga hinigugma, kung may ara gidman nga magtuo sa kung sino gidman na siya, no? So ginapasiguro mga hinigugma sa pulong sang Dios kay ng tao nga nagtuo sa bugtong nga anak nga mo si Kristo Jesus, may kabuhi nga wala sing katapusan. So kung sing ganon ang kaluwasan mga hinigugma, ini sarang lang nga mahatag sang Dios paagi kay Kristo Jesus. Mabaton sa isa katawo kung siya nagtuo sa kay Kristo Jesus. Awon ning hambal sa anghel mga hinigugma sa kay Jose sa Mateo chapter 1 verse 21, at sulo sa kasulatan nagambal dira mga hinigugma nga hindi ka magkahatlok sa pagpangasawa kay Maria kay ang iyang pagpusok pagi sa paglalang sa balaan ng Espiritu. Ako lang bata matawo pagingalanan mo siya nga Isos nga kung sayuron siya magaluwas sa salasang kalibutan. Mga hinigugma, amo ini ang prinsipyo mga hinigugma sang Dios. Siguro mga hinigugma, amo ini hindi paghimuon sang Dios nga luwason ikaw kung hindi ka magtuo sa iya buktong nga anak. Hindi ang Diyos mga hinigugma magapag dito sa kaluwasan kung binilian mo na maging Ginoo kag manluluwas si Kristo Jesus.